Hello, hello mga besh! Happy morning! Good day! Maayong aga! Maayong buntag sa inyo tanan! This is again your Beshi Jeramar and welcome to Hello mga Beshies channel! So sa subong mga besh, syempre nagtapos ang akong nga birthday. So sa subong, it's time naman for me to say thank you sa tanan nga mga nag-greet sa akon. Madamo-damo gid nga salamat. It's so very overwhelming and I'm so touched nga damo man gali nagapalangga kay Beshi Jeramar. Pero thank you so much before I forget. Thank you so much muna sa aton nga God Creator kay ginbiyayaan niya ako sang maayo nga itsura joke. Ano niya ako, bless niya ako sang akon nga 36 years of existence here in Iloilo. Here in sa babaw sang earth. Thank you so much, good Lord, for giving me this opportunity, for all the trials, for all the challenges, for all the blessings, for all the happiness, for all the laughters, and for all the sadness in life. Thank you so much. That's it mga besh. Syempre unahon ko na si Lord. Pero mga besh, thank you so much gid sa inyo tanan, sa akong nga family, sa akong nga friends, sa akong nga mga kabeshies, sa akong nga mga ka-vlog, sa akong nga mga ka-workmates before and sa subong, sa AM Builders family, sa akong nga Robinson's family, kag sa subong sa akong nga Pims Bayer family. Thank you so much. Thank you so much. Mwah! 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 Thank you so much guys. Thank you so much mga best. Mwah! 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 Mwah!